sa diin ikaw nag-star para hindi ka na makapanglaton pa kag hindi ka na malatnan posible sining kagaw sining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na morning na sa bilog nga dakmanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Lunes subong Pizza 19. Ba, dali na lang kag mapulak naman ang bulan sang Abril. Saylo na kita dugay-dugay sa bulan sang Mayo, bulan sa mga piyesta, bulan sang mga bulak. Saylo kita sa bulan sang Mayo, duwan lang kasimana, tapos na. Pugday naman ang bulan sang Abril. Kamusta ang Bacolod? Kamusta ang mga balita? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang biyahe sang aton mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod? May bagyong sibising, pero ginakaluyan kita. Wala kita ginlaslasan sang bagyong bising diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginbatak ng signal numero 2, ginbatak ng signal numero 1 sa pila ka mga kaprobinsyahanan, pero sa gihapon wala malakip ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Salamat sa Dios. Diri kita, aber, anano ang madulo nga balita, impormasyon sang aton patrol, sini nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kaagahon ng patroliwat naman nagalambiyong sa pinaka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod na naton ginlantaw Aksyon Fred ginangla sa pagpasalamat naton lantaw kita sa kalangitan. Samtanggalan daw sa kalangitan sa lingkaw Mayo ang tiyempo. Subong kaagahon. Wala galom. Way galom Aksyon na Fred. Wala patimaan nga mag-ulan. Kabay pa nga hindi mag-ulan, no? Pero kung kaisa, ang ulan kinanglan taman. Para nga mabasa-basa man ang duta, kay kisate kung pwerte kainit, balatian man. Yes, Aksyon na Fred, correct din na, no? Sa mga kaumuhan, mas kinanglanon, pagig kagabagtik na mga kadutaan o kung mga duta sa mga kaumhan, especially dito sa amon, kabagtik na ang duta. Pero mga nagligad to nga daw pagpauli ko, timing nga man Aksyon na Fred nga nag-ulan sa ingko ini, Mayo ni kay uhaw ang duta, kinang pamabasa. So sa iban pagani, kag mahambal gani kuno kung uhaw, dapat sudlan. Aga pa. Oo, dapat Aksyon na Fred. Dapat lang butangan tubig, ang mga talamnan, o kung ang mga tanom niya, dapat sudan mo tubig. Para kahit papano nga mas mangin maayo man, kag pagsik ang mga tanom, especially ang mga bulak, especially kung flower lovers ka. Timing kayo kay gamuniya ang gusto sa nga kanamaan nga kahit papano aga, butangan mo tubig, ti hapon butangan mo tubig, kakong gabi, amahan mo man tubig kahit papano. Ano? Apre na, bukas na ang iban nga mga kapihan Aksyon na Fred sa tubang sang Regional Hospital. May mga kapihan nga nag-plastar, kag may pipila ka mga kautoran naton ang ara sa sagwa sang Regional Hospital, especially sa tubang mismo, sang dako nga pharmacy, no? Ang FTP pharmacy, ari sila sa kilid. Well, ang iban Aksyon na Fred, nag-aamat-amat naman niya yung plastar sa duha ka mga waiting shed kung mga makabig ba lang pasilungan man. Subong kaagahon kag nagahulat sa paglawag sang ila sini nga mga numero. Walang iba nag-istoryahan na. Subong kagahon ang dadalan sang Lakson. Masyado pagkatawhay, nagabiyahe naman ang pila ka mga salakyan. Particularmente Aksyon na Fred, meaning mga nagabiyahe halin sa Barangay Bata, going naman sa area sa Libertad, kay vice versa ni ilang biyahe Aksyon na Fred, no? Walang iban nga mga tricycles ang nag-amat-amat naman sa pagbiyahe. Although iban Aksyon na Fred, ang mga tricycles hulat sa mga pasahero sa may Barangay 18,
ang iban ka plastarman sa may bangga sa Alisbo. And ang iban man sa karon may mga nagapang lakaton kag ang kalabanan sa karon makitanta ang mga street cleaners ang amat-amat naman sa pagpaninlo. Nagalabay kita aksyon na Fred subong kagahon sa dalan sa hilado, masyado man ka tawhay ang pila ka mga taxi drivers naton ang nagahulat man ang mga pasahero ang kalabanan ari nagatambay sa may konbala sa may isa man ka hotel, isa man ka inn, kagahulat man aksyon na pre sa mga pasahero posible nga temprano pa magkasakay sa ila, no? While ang iban diri tricycle sa gihapon kaga e-bike going sa area sa Burgos. By the way, aksyon na friend, nakalabay man kita sa area sa Bacolod City Public Plaza, especially man kahapon ha. Nagsulod kita nami mang gali aksyon na friend kung ara ka na sa sulod sa Bacolod City Public Plaza. Amo na nag-standby kung Domingo. Ang iban kunti magpanimbahon while ang iban dari aksyon na friend kakapakuha na sa mga pictures kay dako na ang diferensya sa Laragway sa Bacolod City Public Plaza sa Piaksini nga padayon nga ginakay o actually ang nakitantang kulang dalang gani aksyon na Fred kung diri naman sa may San Juan Dampi kung ilang taon ta amo na lang ang kulang pero ang kalabanan aksyon na Fred kung ara ka sa sulod ang ilang ground ara man aksyon na Fred ang pila ka mga kiosko kiosko ini mga kon ba mga bangko nga ginaupungkuan man sa mga luyag magpahuway kaginagawa pero pa masyado mo nagpakakuha pictures so kalang taon ta in general mayad na ang Laragway sa Bacolod especially sa Bacolod City Public Plaza na o kita aksyon na Fredo sa Aksyon patrol. Alvin, Yes, sir. kundi may ara naga-walking sa public plaza, may ara subong daw wala pa sa kwano sa New Government Center ang SM subong among pinakadamo ga-walking kag jogging. Yes, aksyon na Fred, kitanto naton kahapon kay siling ko aga pa be kay maka-exercise min kita pang lakaton santang padulong kita kag magpangapi sa area sa barangay 10 tungod aksyon na Fredo damo ka pang lakaton iban gani kunti palibot sa SM kapang jogging and at the same time ang iban to kapang lakaton may gani nga mag pangapi adlaw naman action Fred kami nag-jogging man nga mga matahom kapang wakaton kada kaagahon especially kada aga mahambal ko yang amo ni ang the best nga aga samtang pagahikop ka kapido may gana ka balakag makakita kaya nga puti pa Jogging kag-walking lain ang jogging kag-walking kung kaysa mahambal ya wow kanabit isa pa gani pwede isa pa kakape bukas na aksyon na Fred ang pila ka mga baligya subong kagahon diri sa area sa Burgos Public Market and ang iban diri aksyon na Fred ang amat-amat naman sa plastar pagid lamang no sa ila sining mga paninda. So halos way pagidya unod ang merkado rather ari na mga nagaplastar sa merkado pero sa tapang ko nila aksyon na Fred sa lamesa halos amat-amat pala pagid lamang sa pagplastar no? So ang iba naton nga mga kauturan amat-amat naman sa pagplastar sining kagahon diin ang mga tricycles ari pa diri may mga isda pa sa sagwa aksyon na Fred nga ginabutong pa lang no mga isda nga ara pa sa banyera ang ginabutong sa sining kagahon diri man kita sa kilid aksyon na Fred sa may sibir amos bala kay may ara man nagaplastar na karon sa mga utanon sa sining kagahon at least para may idea ang aton sining mga kauturan as to sa pila ka mga latest nga presyo sa mga baligya. Good morning, si Sir ang suki man sa isdaan tag Bangkutong Tamit tag pila. Sir, imo ning concert lang ka?
O, pila ning langka mo subong, sir? Ang kilo? Oo. 30. 30? Oo. Bali, kinilo, ginatuktok naman ni, sir? Oo, kinatuktok na kinikayan. Oo, pero pag tuktok nyo ni karon wala naman ang presyo. Oo, ang bilog tag 15 na yan kilo ko namon. Ang tinuktok kiniyala mo na 30. Ay, okay, oo. Tinuktok kinihad aksyon na Fred, naman ni taga 30. Ang kalabasa, kampiyon man ni Dagko man. Pila subong kalabasa ta, sir? 14 ning kilo lang kagayan. 14 kilo. 14 ang kilo sang kalabasa. Sining kaagahon. Well, ang iban man diri action na Fred, mga utanon ta available man, sining kaagahon, mayroon naman si Madam available, pamangkuton ta bala si Ma'am. Ma'am, sa Aksyon Radio. Ano ni ganiyo, pichay, no? Oo, native nga pichay, Aksyon Fred, kampiyon, no? Pila ning native ta nga pichay? Ang amon din nga retail is 35. 35. O mga tinangkong mo ni, available na? Ano ni mga available ta tinangkong ni? Ko, Oo. tag 20 amon nga retail. Oo. Mhm. Tag 20 ang retail diri. Ang dako nga bandol. Ang puso sang saging mo, na the best ni siya. Tag pila ni siya, ma'am? Hindi sa lagko ang akon nga kay gagmay na ya tagpulo akon baligya. Tagpulo, pero iniya retail na. O mga available ka man kapayas, o damo ba? Oo, 20 ang kilo. 20 ang kilo ini action na Fred, ilaw pagid lamang, no? Tambo niya eh. Oo, tambo action na Fred, the best ni siya. Amani ang the best man nga pamahaw kagabutangan sa bawang tambo tamam taga pila subong. 60 amon nga kilo retail. 60 ang retail nga kilo na niya, pero kung baklon mo niya binilog na niya. Bilog na siya tag 50 ang bilog. Okay, thank you, Gid, no? Amani, so far action na Fred, ang mga available nga mga utan na arin na skilled sa Burgos Public Market along sa CB Ramos. Gapang lakaton man kita diri kaya iban ko lang taon tang laragwa ay may mga nagaputos man sa uling may ari man diri action na Fred nga gapang abi sa kilid diri sa area sa Kapilang sako sa uling subong. ang sa ako sang uling pamangkuton tabisi. Kaya ang pinutos no, mayra pulo, mayra 20, kung babakal kay saksako, bipila. Pamangkuton tabala ang pinutos, no? Sinako. Sir, tagpila subong ang presyo sang sako sang uling, sir? 330, sir. 330. Di ni siya haling supply? Kawayan, sir. Sa kawayan pa ni Aksyon na Fred. Dagko man gani, oh. Kung pinutos na ni sir, ginatado na, tagpila. Pulo, may 20. Pulo, may 20 action na Fred, no? Ang sako, halin pa niya ang supply, halin sa banwasang kawayan. May ari man diri na action na Fred, ang amat-amat naman sa pagbaligya sa lubi, bago pa lang naglabay, ang lubi nga ara sa tricycles, Lubi para gata, kag lubi para butong. Lubi, I think green ka tama, hubin pa sa butong ni siya action na Butong, Fred, no? Oo, butong ni siya. May ari man niya nga para sa gata sa diriya, makitan man na sa kilid sa CB Ramos. May ang amat-amat nga may makita na siya na Fred, kaya amat-amat pa lang sa pagplastar ang pila naton ka mga kauturan may nagabaligya na diriya sa baboy, so hindi ko na kinanglan pa magsulod sa sulod mismo sa merkado kay diri sa sago pagid lamang aksyon na Fred ang may ara naman baligya na, no? Sa karne sa baboy. So muni nga pila ka mga observations karon sa patrol. Diin ang ining observation sa patrol ang ginatulong sa inyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapapakod, nagapapaskog sa atong tag sa mga immune system. Ginatulong man sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Rekta diri sa patrol with Aksyon Nani Kiraw, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Nakamadmad na kamo, bangon ron, adlaw na,
mapulo pamahaw kita, karon nga kaagahon. Anano da ang ginaplano ninyo? Ang mga presyo sa merkado, bag-o lang gin-report ni Aksyon, Alvin Graba. Ang ako niya ginapulo pangita nga pamahaw, karon nga aga. Preparado na to kahapon pa ko nagbakal sang hapon ang langka to may ato na ko to tinuktok, may gata na ko, so may paitan na ko to, may batuan na ko to, may ugabalingon ako. So ang silingon, ginatan nga langka ang akon pamahaw, karon nga kaagahon. Parisang ko lang na karon sang turta nga lubo-lubo, ayos na. Kita nga mga imol iya, gapangita kita sang barato apang saburuso nga pamahaw. Hindi ba ta makasaranggid, magbakal sa mga malahalon, ining mga pertinagid ka mahal blati, ang aton niya ginapili ta ang masarangan sa aton bulsa. Hina balang barato siya, pero puwerte man, no? Nang saburuso man, ang panabor mo bala, ang turta nga lubo-lubo, puwerte ka na namo. Tilawin nyo bala, tuktukan nyo damo ahos ba? Kag sibuyas Bombay, itlog, samuon mo siya. Kagtapos amo pagturta, sus sa pagkanamit. Pagkananam. Tapos ginataan nga lang ka, sus, ang ipares mo, ugabalingon lang daw manggaranon ka man. Porte. So, pamahaw time, karon nga aga, sige. Kung ano yang luyag nyo, pangumpra na bugtaw ron kadto sa merkado, magpili-pili na pamahaw, aga, ugto, kagabi. Magbakal ka mo, kumplituhan nyo ang panakot para nga hindi ka na magbalik-balik pa sa merkado. O ano sa inyo? Okay na? O kapangapi ka mo da? O rupod-upod ka na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Roll call kita. Karon nga aga. Kay Roderick Dorado, aga pa siya nabugtaw, si Milili Oligo, si Manjo Arnijo, ari na siya, si Huma Lumina, si Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Good morning, Ged. Kay Ann Lubaton, dira sa Aman, Jordan, good morning man. Kay Rooney Gordon, kay Jewel Padilla, Cabilio Padilla sa La Carlota, kay Jose Mongcal Torilla, si Aida Alunan Arana, si Erne Odas Colidas, kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good morning, kay Rimar Biranyo Lingoste, si Michelle, si Luila Siason, si Evelyn Pamusino, good morning. Upod na kita. Karon nga kaagahon. Kay Kili Jaylee, good morning man. Si Di Anton Diaz aga pa. Si Tony Diaz, dira sa Patria Village, aga pa. Nagbugtaw na. Morning, ang iban bangon na. Ay, hindi magpaburoy-buroy, bangon. Kag mangita trabaho sa sulod sang puluyan. Kay Amor Malayang, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Anali Katage, good morning. Gamonitor siya dira sa Dubai. Anali, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Kamusta? Ariho, mayong balitaan ay libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon dira sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, tubtob. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Standard time, las 4:32 na ang bagyong Sibising. Medyo naghina-hina siya gawa, pero
ang signal numero 2 kag signal numero 1 ginbatak gihapon sa pila ka mga kaprobinsyanan sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ang pag-ulan mabatyagan dira sa southern part sang Luzon kag eastern Visayas. Lapad-lapad man ang nasakupan sang bagyong Sibising. Pero daw gin-spare kita diri sa Negros kag syudad sang Bacolod. Tani bisan jutay lang nga pag-ulan kinahanglanon naton ina diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Preparado na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa paghatagbulig sa mga lugar nga naapektuhan sa paglaslas sang bagyong Sibising. 1.6 milyones nga balor sa pagkaon ang nakastandby na nga pundo nga ginapreparar para sa quick response. Masubra man sa tunga sa bilyon ang standby fund sang Department of Social Welfare and Development. Inhanda man sang DSWD ang masubra 370,000 nga family food packs nga nagabalor sang 188 milyones. Ambot silingon, preparado ang aton gobyerno pananglitan may halit gid man nga tugahon ang bagyong si Bising. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Libet sang Egypt, good morning. Ba, taga-Egypt, Libet. Kay Rosan Leonardo sa Barangay Buhangin, Isabela, good morning man. Kay Abraham Olivo sang Quiet, mayong pagmonitor. Dira kay Danilo Blackyo, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kag kaagahon. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos sang LTO. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibo, gagaladlad ka na nasang pamahaw mo. Kay Roy Barino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Horilia, good morning. Si Paring Istoy Querido, paayo-ayo da. Batoi nga naman nga balatian. Kay Junjun Agustinan, family sang Kawayan, good morning. Bulog taon na kamuron? O sige, bango na. Adlaw ron para bisan paano makatulo trabaho na kita. Kay Rochelle Torbila, good morning man. Kay Vince Wico, good morning. Kay Ryan Jonaldo, good morning. Kamusta ka mo Bisan paano kung sumulod lang sa buon-buon, ang ngalan ginatulo tamyaw na to nina para lingaw-lingaw sa first portion sang aton pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Relax, standby. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaiba. Tay uno na, kay Beltran Galieto na good morning, kay Tricia Marie Nobel Cariaga, kay Micaela Gilara, no? Sang Gida, good morning, kay Rinaldo Lumakad
Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Anano pagid ang pila ka mga balita, si Vice Presidente Leni Robredo magapaidalom sa kwarentina pagkatapos nga ang iya close-in security positibo sa COVID-19. Tani siling sang Vice Presidente mapadulong siya sa Bicol agod magatag respeto sa abyan niya nga nagtaliwan pagkatapos nakabaton siya sang report nga ang iya close-in security positibo sa COVID-19. So, bangod sini kay permis lagaupod kay close-in security ti wala mahimo kinahanglan gid nga magapaidalom siya sa ginatawag kwarentina agod nga masiguro nga hindi maglaton o kon hindi siya malatnan sang COVID-19 nga kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na kay Warren Ortiz. Good morning man. May lang pag upod-upod dupoy-dupoyon kita sang kaagahon na medyo mapulupa ang paghapon ang aton sinipanahon bisan pa nga may ara bagyong Sibising. Ang iban nga lugar yati nagauluantos man sang pagtupa sang ulan. Kabay pa nga hindi siya tuman makahalit sa aton mga kauturan. Naligag na si Mana bala silingko base kon humalit sa dako bla kag magkadto sa mga evacuation center kag madula ang social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na kay Helen Marpil. Good morning lang. Natamyaw ya birthday ang iya magulang Abril 19 dira sa Purok Progreso, Barangay Takuling. Sige. Sino ang imo magulang nga nagatamyaw sang iya kaadlawan karon nga adlaw? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Marelax naman ako makadali. Relax man kamo dira. Pulo pangapi kamo. Kay balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Bawa, bisan paano ang aton mga kauturan kahapon, Domingo daw malinong ang pila ka mga dalanon. May gimana? Mas mayo nga kung hindi magwa sa puluyan, dako gabinta agad.
para makalikaw kita sa anuman nga pamalatian. Anano ang pila pagid ka mga balita kag mga isyo dire sa Bacolod, probinsya kag bilog nga pungsod, Pilipinas. Ang duha ka trupaw sang Egyptian bomber patay sa lakay sang aton sini puwersa militar. Suno kay Lieutenant General Corlito Binluan Jr., Western Mindanao Command, ang trooper sang Fort Light Reaction Company nagsalakay sa kampo sang Abu Sayyaf kag napatay ang 3 ginapatihan mga taghimo bomba kag isa ka Egyptian. Nag-ano di siya sa pungsod Pilipinas, ngari di siya, nagbakasyon na siya, naghahimo bomba, dako bayad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Size. Wala pili ang COVID, no? Bisan ang pinakamagranon, business tycoon nga silusyutan, igo gan sa ang COVID-19. Wala ga pangilala ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06, morning da kay Ami Agustines Baron, kay Junior Pilahiyo, sang Singkang Airport, nagaupod sa aton, kay Teresa Locsin, sang Salwa, quiet good morning. Birthday ko na sa iya bana, Sugar Ray, kag sa iya bata nga si Divine Grace. Kay Miriam Panagiton, good morning. Kay Jonathan Sabino Figueroa, sige.
Ang ospital kuno daw kung magbagyo kag magulan, wala gid sila pasilungan. Ara sa guway. Kay Imbong Dio Campo sa Mao, kay Samaritan Dagumpan Hilyaduga. Bao si Utay Benedicto Hos ang Victorino Heights, Mansilingan, morning. Kay Neil Brian Balois. Si Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga, Cap, good morning. Kay Dodge Dalida. Kay Rosana Cabaluna, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagkaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalando balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Las 5 at 13 na. Oh, kapi-kapi kamo anay da. Dr. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Anano ang iba naton nga mga balita kag isyu. Ang anay presidente nga si Irap Estrada do maayo-ayo na kuno sa likod nga ara siya sa sulod sang intensive care unit kag ginasuporta natural sang oxygen. Amo ining palayag sang anak niya nga si Senador Jinggoy Estrada, anay senador sang Pungsod, Pilipinas. Daw maayo-ayo na kano ang pamatyag sang iya amay. Bangod kay suportado ini sang tanan-tanan nga mga aparatos. Daw maayo kuno ang pag-responder sang anay presidente sa likod nga ang suporta sang oxygen nagapadayon. Kay ang anay presidente gindala ini sa ospital bagod kay inigo sang COVID-19. Ti si anay presidente Irap Estrada sa Abril karon nga adlaw guro ay 84 na siya. The birthday ni anay presidente Irap Estrada karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Jocelyn Abuan sang Cavite, good morning. Kay Christ Keripol Javier Tanatan. Kay Chris Mission sang Hinubaan. Kay Chichi Cabrijas sang San Pedro, Laguna. Si Merlita Adolfo sang Germany nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una hanagap napadala siya 45 ka star. Thank you, Gid. Kay Divino Melissa Jr., kay Ray Pedro, kay John Ross Raul Gab, kay Randy Artiaga Santisas, kay Milagros Morales sang Maaw. Good morning, man. Oy, diri kita ho. Basi bala may mahikapan kang nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Basi mangin maligno. Sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ita. Na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Philippine Standard Time, las 5:23. Stand by. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 17:31. Una nga bula, resulta 17 kag 31. Second draw 32-38. Ikadua nga bula, resulta 32 kag 38. Third draw 9-1. Ikatatlo nga bula, 9 kag 1. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 14, 19, 40, 32, 9, 15. Resulta sang 658 14, 19, 40, 32, 9 kag 15. Sa ilo kita 649, ang jackpot 22,426,217. Winning combination in any order 22, 31, 36, 25, 14, 3. Resulta sang 649, 22, 31, 36, 25, 14 kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Edilaos, good morning. Nagamonitor gyapon ko no. Bisan paano, gaupod sa aton. Kay Noel Amar, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton na. Tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? Juni Lagdamat sang Teresa Rizal, kay Roxanne Matigong sang siyudad sang Bacolod. Good morning man. Diri kita ho. Kumilik Bacolod, wala pa sang may narehistro prominente nga nagsaylo sang iya registration sa siyudad. Aber, balita kumilik kita. Upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Bayang Aksyon, Fred, wala pa sa mga kilala o prominente nga mga individual nga nagsaylo sa inasining registration sa syudad sa Bacolod. Aksyon, Fred, inaging confirm sa ato ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Damlag lang, Aksyon, Fred, na ginuha ang pila ka mga Facebook page kag post sa social media angon sa panawagan nga magpapili si Anay 3rd District Congressman Abby Benitez bilang alkalde sang Bacolod City. Suno kay Canya, Aksyon, Fred, ang mga aplikante para magparehistro ang dapat 6 ka bulan nga residente sang syudad sa adlaw sang eleksyon. Ginpathag ni Kanya, wala naman ginaisip sang COMELEC ang residency sang registrant sa adlaw sa nga pagparehistro. Bangod posible, Aksyon, Fred, nga madugay ni nga residente sang syudad pero wala lamang nagpa-register. Ginpathag man ni Kanya nga lain naman, Aksyon, Fred, ang requirement sa mga kandidato nga dapat residente sang syudad sing sa katuig sa adlaw sang PNDI. Actually, wala pa kita sa prominent prominent names na nag-apply for registration sa Bacolod City. Kaya ka kandidato for the city, no, sa local naton, ay isa ka kandidato should be at least a resident of Bacolod City for at least 1 year on election day. Muna siya, under the law, muna siya yung ating requirement sa period of residence sa isa ka kandidato. Nabatihan si Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Halungan gid naton ang ating nga ikayong lawas agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mas ginpanami ag mas ginpa-epektibo bawat mayara ini sang extracted nga mangustin, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man magkalipat nga mag-inom aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una, sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng 5:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health Warli Tunisia kay Abilia Delpin sang La Granja La Carlota, kay Elmer Boyet Villamor sang La Carlota, subuman kay Angela Liarte Gayundato, kay Arinjo Dilton, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na sa Baira Salgado family na tamyaw ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhambal sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saysay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Navarro Hortales Baligwas, morning da sa Purok Tangkong, Barangay 7. Kay Silidunya Santillan sa La Carlota, kay Russell Gomez, kay Matoy Maranyon, kay Helen Sarita sang Kawayan, kay Elizabeth Malaka Gamala gatamyaw siya, kay Junalyn Malaka Brillantes sa iya ika-32 kapag sukat birthday ya karon nga adlaw. Junalyn, happy birthday. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Asuncion Pastor, good morning man. Dire kita, balita naton sa puwersa sa aton kaapulisan, health protocol hugot ginapatuman sa Police Station 1 matapos nagpositibo sa COVID-19 ang siyam kakapulisan nga napaidalom sa field training program. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Frank, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ugod karon ginapatuman ni Police Major Aramel Sarona, hepe sa Station Number 1, ang health protocol sa police station. Matapos siyam ka mga FTP nga redestino dira sa police station Number 1 ang nagpositibo sa COVID-19. Sano sa kay Police Major Aramel Sarona, Aksyon Fred, ang kutob sa nagakadto dira sa police station, nagasunod gid sa health protocol katulad sa pagkuha sang thermal scanner o kung temperature sa sining lawas, kang pagsulat sa ila sining nga logbook. Aksyon na Fred, magluwas ni magigapatigayon man nga social distancing ato kapulisan sa mga nagasaka dira ka nagakuha
sang police clearance. Nanawagan si Police Major Aramel Sarona sa pamuluyo sa Bacolod na dapat sundon gid ang health protocol sa din ilang manini Aksyon Fred ginapatuman sa Central Market nga isa sa mga lugar nga madamos ang tao kag ginapatigayon ang health protocol agod hindi na maglapta pa ang virus nga COVID-19. Amo na gin remind ko permeto nga polisan nga mag suksupit perme facial face mask kag i-observe ang physical distancing kag sa pumuloy sa Bacolod rest assured nga ang aton kapulisan gasunod gid sa health protocol kag amo man kami diri sa stations gasunod man gid kami tanan para at least malikawan ta nga malapnas ang COVID-19 virus. Ang mga nagabisita dahil sila nagpa-platter medyo may precaution na kamo ginahimo sir. Yes, may aral na thermal scanner, alcohol, kag may arang man aton desk, may plastic man nga cover para at least precautionary measures ang mga sa gakuha police clearance, logbook sila, tapos thermal scan, tapos alcohol. So, ang sa Central Market, sir, nga kamo destino, sir, gina-akuha nyo man na dali, patuman nyo man na, no? Yes, may aral kita naka-display man sa Central Market, PNP personnel. Action Fred, si Police Major Aramel Sarona, Hepe, sang Police Station number 1. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa kalawansang Santon Plaza. Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay Teresita Oreta Kahuraw kay Tad Liser. Good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuti. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Philippine Standard Time, las 5:53. Ari ho ang Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Jubal Trinidad, good morning. Kay Annalyn Nabalitan Api, kag kay Noel Pahilanga. Diri kita, pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 1.7 milyones nga balor sang ginasuspetsuhan niya Shabu ang na-recover sa mga kapulisan sa idalom sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office ang pasapagi sa bypass operation kay nasang kaagahon launa pasado kay nasang kaagahon sa Barangay Estefania diri sa syudad sang Bacolod ang subject sa bypass operation. Gikilala diri kay Christine Pivero, babae, Aksyon Fred. Nagka-tinero ko na residente sang amuman nga lugar. Initial Aksyon Fred recovery sa mga kapulisan is 250 grams, more or less mga 1.7 million pesos. Si Pivero ang nahunong karon sa female custodial facility sa police station number 4. Kagabi Aksyon Fred na dakpan man sa mga kapulisan sa idalom naman sa police station number 4. Ining 41 anyos man nga may nga ginkilala kay Garlene Jimena, residente ni isang Puruka Sabes, Barangay 1, Barangay Villamonte diri sa syudad sang Bacolod. Na-recover sa iya ining 14 tanan kaplastik sa siya sang suspected shabu. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56, kay Michelle Sayo Gimeroy, Arman Regalado, good morning. Happy birthday kay Baby Tan. Inatamyaw ikaw sang grupo sang Kaisi Boys. Kay Baby Tan, happy birthday gid. Karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsay anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang palangga Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa Leo Javier, Maria Teresa Opilinia. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,